salamat. Nagsugod na Domingo nga adlaw Marso 24 ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa and Summer Vacation 2024 nga kampanya sang Land Transportation Office sa LTO. Sino kay LTO Region 6 spokesperson Jonas Torres, iya ginpahayag nga nagmando na sa ilang nga mga district offices para nga mag-heightened alert sa ginapaabot nga influx sa mga motorista kag pasahero. Dugang pa ni Torres, nagplastar sila sang help desk sa tagsa ka mga terminal sa Western Visayas kung sa diin ginatsekyara kung roadworthy ang nagadalagan nga sa lakyan, ilabi na ang mga public utility vehicles sa PUVs. Laki pa sa kabulig sang LTO sa pagbantay sa mga terminal, puerto kag airport among Philippine National Police kag PNP, Philippine Coast Guard kag PCG, Armed Forces of the Philippines kag AFP, kag iban pa nga law enforcement agencies. Actually ang Oplan is a yearly activity of the office. Every time nga may mga dalagko kita nga mga okasyon like Semana Santa, wherein nga gina-expect naton nga ang volume sa mga mga pasayro ga saka at siyempre ang iba na puligid sa ilang mga kabanwana So ang aton ni subong yang Oplan is natawag ni namon na Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa Isip ka kay 5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kamyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.